Ginkondenar sang pila ka senador ang AI-generated video nga ginpagkuha sang isa ka media outlet nga nakabase sa China nga nagapakita sa mga Pilipino bilang mga amo. Ining may kangtanan sa isyu sang 2016 Arbitral Award sa West Philippine Sea nga nagsukat na puro katuig sang nagligad lamang nga Domingo. Suno kay Senate President Sherwin Gatchalian, wala sang lugar ang racism kag pagguba sa dignidad sa isa ka tawo bisan pa may mga hindi paghangpanay sa tunga sa mga pungsod. Ginpanawagan man niya sa tanan nga media kag institusyon nga mangin responsable, matarong kag may respeto nga pagwa sa mga impormasyon. Samtang ginpahayag ni Senador Francis Kiko Pangilinan nga klaro nga racist kag nagapang-insulto ang nasambit nga video. Nagpanawagan man ini sa gobyerno sa China nga ipapanas ang mga video, magpatag kag magpagwa sang public apology kag pasabto ng mga responsable sa paghimo sini. Samtang ginpahayag ni Senate Majority Leader Mig Zubiring nga hindi dapat magresulta sa racism ang hindi paghangpanay na hanungod sa isyu sa West Philippine Sea. Sunod sa iya padayon nga ipanindugan sa Pilipinas ang kinamatarong sini ipagi sa lagi, kamaturan kag diplomasa.